mayong hapon na mga karaptor no, live kita diri subong sa may old airport kung sa diin nga dako lagi ng sunog diri sa area mga karaptor no. So ari kita diri subong sa dalan padayon ang pag-away sa katapos sa mga Bureau of Fire Protection. Goro nagahingyo gid kita mga karaptor nga magdugang gid diri bumbero diri sa area mga karaptor no. Kay dako na gid kalayo diri sa area mga karaptor. So ari diri sa area naton ang katapos sa Bureau of Fire Protection. So ginapanugyan ginagtanan nga magdugang gid sang bumbero diri sa may area mga karaptor. Area tuman kainit sang area nato ang ginatindugan subong mga karaptor no. So padayon no ang pag-away sa ato katapos sang Bureau of Fire Protection diri sa area. So ginapanugyan magadugang gid or sang bumbero diri sa area no are padayon no mga karaptor ang pag-aapula sa mga tulog sa mga karaptor. So are mga karaptor, lapit kita diri sa area tuman kainit ang sitwasyon or ang area nga ginatudugan naton subong mga karaptor no. So paglantaw naton do medyo pila na di ka pamalay ang nasunog diri sa area subong mga karaptor. Ari so far ang nakita naton nga mga bumbero diri sa area tatlo pa lang mga karaptor no. Pila ka bilog? Benang isa? Apat mga karaptor ang bumbero diri sa area subong no, apat pa lang. So pero ginapanugyan nga magpadugang pagin sa bumbero diri sa area subong mga karaptor no. Ari kita diri subong sa tubang gini sa mga pamalaya mga karaptor no. Tuman kainit ang ginatindugan naton subong mga karaptor. Pero ari namin nagabot na from Bureau of sa Ikag location nga ini ang mga karaptor lapit old airport. Ini siya going to old airport, going to Mandurriao mga karaptor. Kung nalin ikaw sa may Molo Plaza going to Mandurriao mga karaptor, dire maagyan mo gina diri sa area ang pangapamalay nga nasunog mga karaptor. Ari bation pa dire ang pagsigabong mga karaptor no. Maisol-isol kita na kay medyo mainit ang area, mainit gid. Ano ni siya old airport na nandi ang pagambal nila mga karaptor no, old airport. Kung alin ikaw sa may Molo Plaza going to Mandurriao Plaza, maagyan mo gini mga karaptor ang ini nga area. Alin nagalabutan na ang mga katapos ng aton nga Bureau of Fire Protection na iba nato nga Bureau of Fire Protection nagalabutan na diri sa area mga karaptor. No mainit gid subong no, mainit ang aton no, ang aton nga ginatindugan subong mga karaptor. Pero kita naton may naga-i-grab pa nga mga kuryente no, i-grab pa subong mga karaptor. So nagabot din sa area ang aton nga Bureau of Fire sa nga federation na mga karaptor no. Kadako nya kalayo pa sa gihapon ang mga karaptor. Pero padayon sa gihapon ang pagbumba sang tubig sa aton nya katapos sa Bureau of Fire Protection kag ang mga volunteer group nato na mga karaptor no.
Amo diri subong nga sitwasyon, subong mga karaptor ang pagbumba sang tubig no sa atong Bureau of Fire Protection na mga karaptor. Kasi sa likod lang. Sa gyapon na mga karaptor, dako sa gyapon ang kalayo no sa diri sa area naton nga ginatinugan no. Medyo nagadamo na diri sa area o nagadamo na ngaton nga mga mga Bureau of Fire Protection kag iban nga mga volunteer nga mga group diri sa area ari padayon sa gyapon ang pagapula sang kalayo diri sa area sa gyapon na mga karaptor. Tabukan na Manduryaw na siguro ang mga karaptor no, Tabukan na Manduryaw. So amo ni mga karaptor ang sitwasyon subong sa area diri mga karaptor no, padayon ang pag-apula sang kalayo sa diri sa area pero wala pa naton mabalaan kung pila ka pamalay ang nasunog kag kung ano ang nahalina sang sunog sa ini nga hapon mga karaptor. So mainit gid diri subong sa area naton nga ginatinugan na mga karaptor no, mainit ang area nga ginatinugan naton na subong hapon mga karaptor. So may nakita na ko diri sa area ang aton nga federation ICAG ari man diri sa area ang mga lain-lain nga mga rescue group no ari diri sa area nato na mga karaptor. Ano na ding area no? Barangay. Airport no? O ang diri nga area ang mga karaport, Airport Manduryaw pa diri kuno base sa aton yung pagpamangkot. Airport Manduryaw na diri kuno area ang mga karaptor no, medyo madako pa ang kalayo so subong mga karaptor. Ara based kanina sa pag-abot naton diri sa area mga karaptor, nag-iban nga mga residente nga nakita naton, nagdali-dali gid sila nga pagpangimos no. Kagina pag-abot naton diri sa area, apat pa lang ka bombero or ari diri sa area kagina mga karaptor. Airport Manduryaw na diri kunong area based sa information nga gipamangkot naton. Armapa na din. Pero sakop, ano sakop? Ano sakop na din? Old Airport? Old Airport din. Sakop na airport din. Okay. O Armapa na din kuno sa area, mga karaptor, no? Armapa, sakop na din kuno sa Old Airport. Old Airport, mga karaptor.
So far, medyo madako pa sa gyapon ang kalayo sa area mga karaptor. So far, nagdali-dali ang mga volunteer group kag ang mga taga Bureau of Fire Protection nga mag-abot diri sa area mga karaptor. Mapalapit kita gamay diri sa area kay kagina sa pagtindog naton diri sa area naton tuman kainit pa subong kagina mga karaptor, pero subong medyo mapapalapit-lapit na kita diri sa area kay medyo hindi nagawa mainit ang aton nga ginutindugan subong mga karaptor no. Are padayon ang mga sasari ng mga volunteer group diri sa area, padayon ang pagapula sa sunog ini nga mga karaptor. Yes, kagina mga karaptor no, madasig ang paglapta sa kalayo diri sa area mga karaptor no, madasig kag medyo madako gid kagina ang kalayo kagina pagabot naton diri sa area mga karaptor. Ano gid man diri nga barangay sir? Ano gid man diri nga barangay? Airport eh? Airport na din no? All the airport. Tabuka. Barangay. Mga oras di ba nakabuo dito? Wala ka din na isa ka oras ha? Wala pa isa ka oras no? Isa oras dati kung ito ang ano, abiyang gani. Amula diri subong mga karaptor ang sitwasyon diri sa area no, ari na di ang full force diri sa area subong mga karaptor ang aton Bureau of Fire Protection nakaupod naton ang mga sari-sari nga mga volunteer group diri sa area, ari man diri sa area ang aton ng Federation ICAG kag Mountain Tiger no, Unicorn ari man diri sa area mga karaptor kagina pag-abot naton tuman kadako gid ang kalayo ang napta nato diri sa area kagina mga karaptor, ari pa diri sa area o sa tubang kagina mga karaptor no, ang kalayo no, mayo kayo na mobilize man kaga naagapan sa dayon mga karaptor nga hindi gid nga magad spread gid or magdako gid katama ang kalayo mga karaptor. Den. May tao pag sa babaw? Oo, tao. Buhay pa masaka ba? Ang was nyo, dahil pupunta nyo. Pero tabo, pinadi pa malay, dito mo. Tabo nga di pa malay. So, dikit-dikit na. Dikit-dikit. Kung puro, ganati light material lang mga pamalay. Halos,
based sa information nga nakuha nato ng mga karaptor, tuman kadamo na diri kuno ang mga pamalay no. Kaga ikit-ikit kaga human sa light material ang mga pamalay nga diri subong mga karaptor. Sa subong padayon ang pagbumba sang tubig no or paghahatag sang tubig diri sa area para mapatay gid ang kalayo mga karaptor. Pero sa likod dito nga portion makitaon pa naton do medyo nagakalayo pa dito nga area mga karaptor sa punta no. Diri sa tindugan ta maputi nga kalayo pero dito sa likod do magakalayo pa sa gyapon mga karaptor. Lagi sa isa pag idamon mo sa amon nga emergency pala. Hindi kaya ito na? So mga karaptor no, padayon sa gyapon ang pagkapulas sa kalayo diri sa area mga karaptor no. Nagadugang lang ang mga taga Bureau Fire Protection diri sa area para pagkapulas. Pero sa likod ng bahin ng mga karaptor doon may pakita nga kalayo no. So padayon sa gyapon ang pagbuo sang tubig mga karaptor no. Kaya based information nga nakuha naton ikit-ikit na diri kuno ang mga pamalay mga karaptor. So antabayanan na mga karaptor ang update diri sa area mga karaptor. Ini ang sitwasyon diri subong sa may Tabukan, Mandurriao mga karaptor. Ini si Raptor Jess, ini ang Emergency Medical Responder News Live. Padayon ang libre na serbisyo.